Ako si Ninita Aswilos, ang barangay Pinantanjel. Ga pasalamat gid ako sa hawak kamay nga nakadangat gid sila diri sa amon barangay sa pagbulig sa amon mga problema. Way back sang bagyong Yolanda, November 8, ginsalanta kami sang bagyo. Bali nagkaraguba ang amon nga kwan nga balay, ang amon mga makinarya sa panguma. Bali totally damage gid ang amon nga panguma sadto nga time kay nagabunga gid siya. Bali da kalain gid sang amon nga nadangatan dire. Kag almost tanan nga mga farmers kag tanan nga mga tawo affected gid. Kag nagkataon lang si sir nag-abot man diri sa amon nga pamangkot sang amon nga problema sa amon nga mga livelihood kung paano di nag-share kami sa iya sang amon nga problema parte sa panguma kay dako gid ang nadamage sa amon sadto nga time. Bali halos tanan gintawag namon ang amon mga farmers kag daw damo gid ang nagkatuhay-tuhay nga problema sa amon pagpanguma. Kaya daw halos nagaparariho gid ang amon problema kay ang amon nga mga hindi na kami ka cropping sing tayo yon kay nagkala damage ang amon mga makinarya sa labi na gid sa patubi nga amo gid ang pinaka-importante sa amon pagpangabuhi. Kag sa sini nga ari na diri subong hatagan kami sang hawak kamay nga recipient sang motor nga hatag sa amon dako gid ang iya nga nabulig sa amon kay nakakrap kami mas temprano paagi sa tasok nga naga-provide sang tubig. Kag kay ang amon nga suba hindi gid sa amon subong kabulig kay kun wala sang ulan hindi na kuay na sa sang unod. Kun mag-ulan lang na siya naka-unod sang tubig. Di bali nang almost sa tasok gid kami nagadepende sang amon pagpangabuhi parte sa pag-cultivate sang amon nga talamnan. Dason sa ini subong ang amon nga talamnan bali naga 2 months na niya edad hinahilamunan na namon hulat na lang kami nga manugbo nga ini siya pinapangamon man namon nga manani lang man ang amon nga patubas bisan sa init nga ini subong nga waay pasimulan gid nga masanyog ga depende na gid lang kami subong sa tasok na ini nga naga-operate ang motor pagkumpas ang hawak kamay. Pasalamat gid kami sa inyo hatagan ninyo pag-isang inyo nga makinarya. Dako nga ang among pagpasalamat sang inyo nga bulig diri sa amon sa barangay Pinantanjel. Kabay nga hindi lang amo sini, pag hindi lang kami subong ang mabuligan ninyo. Nagapasalamat gid kami sa Ginoo nga ari kamo diri nga nagpalapit sa amon barangay. Damo gid sa naman.